Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Sa Banwas ng Don Salvador Benedicto, naabtan sang pulis ang 3 ka mga lalaki nga may ginakawat nga baka kag ginakarga sa van. Sunod sa PNP, sunod-sunod na ang kinawatay sang baka sa lugar, pati na sa mga kaiping nga banwa kag syudad. Yaring report. Naghuyhuy ang abaga kag nagpangalot na lang sang iya nga ulo si Brix Panganiban sa makita ang sitwasyon sang iya nga van nga ginaparentahan. Wala na ang mga pulungkuan sa sulod, kag naganilapta ang higko sang baka. Sa iya ginrenta ang van nga ginkargahan sang kinawatan nga baka nga naabtan sa mga pulis kay sang kaagahon sa barangay Bunga sa Don Salvador Benedicto. Si Clyde Ercida ang nagrenta sang van kay gamiton kuno sang iya nga tiya sa paglibot-libot sa Negros. Ano nga balisar ano nilang van kung may bisita siya? Amo nang siling niya, ang tita niya ang kausar, ga-drive lang siya sa tita Sin uli siya, niya. sir? Actually, ano siya si Mr. Nakuha mo naman siguro yung full yes, name niya. Oo, Clyde? Clyde Si Clyde. Vincent. Oo, dapat na Clyde. Oo. Nakigsugilanon siya sa mga pulis kay nasang aga para klaruhon ang iyang ngalan. Ginaresto sa mga pulis sa Jerry Hinilaso. Ang driver sang van, si Clyde Ercida nga amo ang nagrenta sang van kag ang 23 anyos nga si Rolly Francisco. Wala niya mapunggan nga kadtuon sa detention cell ang 3 para masugilanon. Naabtan niya pa ang isa ka taga San Carlos City nga nadulaan man sa baka nga nagapautwas ang kalain sa buot sa 3. Itong basa ko, itong pato-patuig na kung nasa petisyo. Kung tayo may mga estudyante kung pinatiganan. Tigi-isa lang kagira. Tika mo ang inyo yung magatyagan. Lipay ka mo kung makukuha ka mo. Di may lang kung ginabakalan nyo sa pagkaon. Pero kung ginagasto ninyo sa sabo, grabe nga perwisyo ninyo. Matapos ang ginkawatan sa baka, siya naman ang nagbulos. Storyahan ta kung anong damage nyo, kung ano. Kaya hindi pwedeng hindi ma-charge sa inyong damage. Pati ang pila ka adlaw nga hindi maarkilahan na or bulan. I-charge ko sa inyo, ha? Charge ko sa inyo na. Sunod sa pulis, hindi unang nga tion nga may nag-report sa ilang nga hinali na lang nag-missing ang ilang nga mga baka. May pila na ka mga reklamo nga ginpadangat diri sa may Don Salvador Benedicto PNP nga may nagakatabo nga seryes ang kinawatay sa mga baka. Hindi lamang sa Don Salvador Benedicto kundi pati na sa Calatrava kag San Carlos City. Gani ginplano ang pagpatrolya sa oras ng kaagahon sa oras nga nagakatabo ang kinawatay kag naswertehan ang pulis, naubos naman ang swerte sa mga sospek kay nadakpan sila sa akto. Sunod sa Deputy Chief sa DSB PNP nga si Lieutenant Everly Canto, nalabyan nila nga nagaparking ang van sa higad sang dalan pero nagaandar, nagduda na sila. Tapos nagapproach, nagpalapit kami dito ginamon na nakitaan, naaktuhan ginamon nga ang may 3 katawo nga naga-push, ginapasulod nila ang baka. Ginapasulod pa lang? Oo, napasulod ginila. Napasulod pa ginila. Napasulod ginila sa... Gakarga pa lang sila that time, ma'am? Oo, nakarga. So meaning caught in the act, pagkarga. Oo, nakitaan gina. Nakuhaan ng driver sang van nga si Hinelaso sang pusil kag mga bala. Kag si Ercida naman nakuhaan sang 2 ka mga sachet sang shabu. Suspetso sang pulis, sila man ang sa likod sang serye sang kinawatay sang baka sa lugar. Wording kagina sa isa ka suspect, no? Ang driver nag-ako ini siya nga naghambal siya nga ikatatlo pa man lang siya kaya kuno nag-drive. Di ang bako katamo na isang kaso dire. Oo. Ya, mami ikatatlo ko pa man lang niya. Tipo Nagsamo ang kainit kag kalipay ni Jessa Pedrosa. Iya ang baka sa sulod sang van nga naabtan sang pulis. Oo, tingala kami ganun sir. Oo. Mga siling namon daw hindi man siya bala masulod sa van kay kagamay. Oo. Pero hambal sang pulis gani. Ang tindog sa amon baka may space pa gidya. Kaya Oo, kaya pa bisan 3 isulod ko inigin. ang iya hinablos nga si Lily Rose ginkawatan man sang baka sa Nobyembre sa nagdikad nga tuig. Kamahal sir sa kantidad tapos isisihon lang nila mo na sa amon. Ang kabudlay pala sir sa paglawig, init, mapasaan ka tubig, kabudlay sir. May 8 na tanan ka mga missing nga baka nga gid-report sa DSB PNP. Ipasaka ang kaso nga cattle rustling batok sa 3, illegal possession of firearms nga kaso naman batok sa driver, kag possession of illegal drugs batok sa kay Ercida. Wala na sila naghatag sa pahayag. Ang van kag ang baka nga palangabuhian sa mga biktima ang magapabilin anay sa kustudiya sa PNP.